The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa balita, una sa aksyon. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. In punto alas 7 Action Radio Philippines Standard Time ayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas, yari kita sa Hulyo 28 tuwig 2022 nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Masobra pa lamang isa ka adlaw ang naglipas sang matabo ang isa ka ginakabig pinakababaskog nga linog diri sa pungsod sang Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya tubtob sa takna nga alas 9. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang taran, unahon ta na hibalo ko nano ang lakat sa atos sa nga tiyempo. PDMPD, Aksyon Gun na Republika, Aksyon Gun, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Mar, sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari, lakat sa aton tiyempo, sining nga gabi, Webes, kita karon nga adlaw Hulyo 28 na, tuig 2020-22. Si low pressure area, nagaantad in siya 1,080 kilometros sa nasidangan sa extreme northern Luzon, no? May antad ini siya 90 ari siya sa 19.1 degrees north, 132.2 degrees east. Ang southwest monsoon kun hangin habagat nagaapekto sa southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan, nagakomplementar siya. So ang idulot yan magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pag panaguos diri sa Kabikulan, Quezon, Cavite, Batangas, Mindoro, Romblon, Bataan kag Zambales. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, nagapabilin generally fair weather ang aton nga tiyempo. May pagulugalom lang ang kalangitan, hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin. Ini nga mga pagulan o kung pagpanagob nga halin ini southwest monsoon sa gihapon, ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang active tropical cyclone naton nga sagwa sang aton PER, may classification ini siya nga tropical depression as category 1. Nagaantad ni siya 1,835 kilometros sa nasidlangan sang extreme northern Luzon man, no? 2.1 21.8 degrees north, 139.0 degrees east. May kabaskugon ni siyang hangin 55 km per hora kag nagamadlos siya masobra sa 70 km per hora. Nagagiho ini siya pa naaminhan northward, no, pa hilaga kung sa Tagalog pa northward siya naaminan sa sulod sang 25 km per hora. So directly wa sila epekto ni sa aton, no, ang trough lang kag ang southwest monsoon ng aton kabalakan nga idulot yang pagulan-ulan. Ang seaboard sang Palawan diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan Region 6, 7 kag 8, no, Western Central kag Eastern Visayas kag kabugusan sang Mindanao na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin ini sa direksyon nakatungdan pakadto na pakat na nakatungdan o kon west to southwest sa aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado aton baybayon, wala kita gale warning advisory nagapabilin sa gihapon. Ang kondisyon sang aton kadagatan ari sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ining aton wave height punto size hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical type.
Alas 6:03 ni nga hapon, walang gidugay no. Punto 2 ang aton nga hunas, magabalos ang taob alas 12:39 no, karon sa tungang gabi. Punto 9 metro ang kadalumon kag alas 6 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Aha. Magabutlak ini siya alas 5:35 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius. O kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So manilakat sa atong tiempo sini nga gabi aksyon Mar no. Madamo salamat Action Gun. Thank you. Oh, okay. Action firing line. Nagdala sa aton sa nga oras la 7:05 ang lakat sa nga panahon. Sitwasyon ko no tiempo ang pagabalan ginaplastar wagi lamang madugay ni Gana Republika sang PDMPD. Action firing line. Firing line. Ang sentro sa nga balita diri nakatutok mga kaaksyon sa epekto sang mabaskog nga linog no. Nga naghalit didto sa may Northern Luzon. Action firing line. Yari kita sa Webes nga edisyon sa nga inyo sa nga pala tuntunan. May 3 kaadlaw na gid lamang ang nabilin kag mga biya na ang bulan sang Hulyo. Mag-abi-abi naman kita sa bulan sang Agosto. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya sa Balita Nasional. Ang epekto sang mabaskog nga linog nga naghalit sa Northern Luzon, partikular sa probinsya sang Abra. Mga kaaksyon, ano ba lang labi ulihing datos sang NDRRMC? Magnitude 7.3 ang una gid report, puti ang labing ulihi magnitude 7.0 nga linog nagsentro ni sa Albay kon sa Abra Wednesday morning. Action firing line. Firing line. Ang kadamuon sa mga nagkalapilasan ara na sa 131 ka mga persona kag ang nagkalabatay verified to have been killed botselingon, beripikado, kumpirmado 4 ka mga persona. Kahapon ang balita nagasiling nga 5 ang mga napatay. Apang suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal ay 5 nga napatay, padayon pa nga ginakumpirmar, padayon nga ginaberipika. Action firing line. Ang kadamuon sa mga tawo nga napiktuhan 12,945 ka pamilya o kon ara sa 12,945 ka mga individual taran residente sang Ilocos Region. Ang ang kalabanan sini halingid sa Ilocos Region mga kaaksyon, may mga ginpang bakwit. Ang 567 way na sila sang mapulian nga balay kamanti winasakgid sining major earthquake. Action firing line. Firing line. May ara sang 28 ka mga road sections kag bridge sections ang apektado man. 68% hindi gihapon maagyano tub-tub sa nga mga tiryon. Action firing line. Ano ba gina balita angot sa ang state of calamity gindeklarar sa bugos nga probinsya sang Abra. Probinsya sang Abra lang, no? Kay damo sang nagasiling nga awaay si Presidente Marcos nagadeklarar sang state of national calamity. Di pwede. Kaya may ginasunod nga standard operating procedure. May SOP nga ginatuwag. Kay man kung basihantang record ang datos mga kaaksyon, duha lang ka rehiyon ang apektado sa ding linog ni. Tiambal ni Marcos ang SOP na gasiling dapat 3 pasaka. Hindi pwede ang national state of calamity. Action firing line. Firing line. Pero kung probinsya, pwede at yabo ni ganing kasubong gabi mga kaaksyon, ang sanggo ni ang panaluwigan sang probinsya sang Abra, nagpasar sang resolusyon sa espesyal nila nga sesyon. Action firing line. Firing line. Balikan ko na dugay-dugay ang balita nasyonal mga kaaksyon, no? Balikan ko na dugay-dugay kay dire kita anay sa lokal, pero angot mangyapon sa epekto sang linog, no? Hindi tani pwede mabaliwala
ang epekto sa nga nagluntad nga linog, ang init naman pwede nga pawalaan na lamang ni ang dako nga palamangkutanon subong ano bala ka preparado ang Bacolod, Negros Occidental kag Bugos nga Western Visayas sa mga kaangay sa nga kalamidad. Kita di ta gusto nga magluntad ining nga kalamidad sa aton mga kaaksyon. Basta ka linog ginasiling na kaway sa sinuman nga makapakot kung ano oras, anong adlaw matabo ang linog. Hindi pareho sang bagyo nga ang bagyo nga gani kundi temprano pa ang pag-asa pwede makapalayag na sang ginatuwag nga forecast, di ba? Pero kung linog gani, makabi gini nga kalamidad nga nagapang kibot lang, nagapang bulaga lang, why hindi ka kapreparar, why ginapili nga oras, wala man ginapili nga adlaw. Action firing line. Pero, pwede gid na mapreparahan sa ato sa gobyerno kung anong dapat himuon sa tiyon mismo pagkatapos ng linog. Mismo sa linog kag pagkatapos ng linog. May preparasyon na dapat ang ato sa nga gobyerno. Dari sa lokal, wala sang kasiguraduhan nga ining sahi sang trahedya hindi matabo. Ha? Kay sugiran ta kamo mga kaaksyon na tabo sa atong 1948. Dugay-dugay na gid man 1948 ang tawag na kaaksyon na bantugan Lady Kaykay. Lady Kaykay earthquake. Enero 25, 1948, mas mabaskog pa ning linog nga Lady Kaykay sang sa linog nga nagtayog sa Abra sa Northern Luzon nagligad nga Miyerkules. Action firing line. Amo nang hambal ko nga hindi pwede mabaliwala mga kaaksyon kay nga ang ginigo sa ning Lady Kaykay nga linog isla sang panay. Isla sang panay. Ang kabaskugon pati kamo sa hindi 8.2 ya. 8.2 magnitude. Action firing line. Firing line. Ang epicenter ara sa munisipalidad sang Anidie Antique kag Dao. Ining Dao subong tawag sa di Tobias Fournier Antique na makakson. Sa isla sang Panay ini siya. Ano bala kalapit sang Panay haw? Diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod sa Bugos nga Western Visayas, hindi ta dapat magpakampante. Nga hindi kita maigo sa linog. Bagod man natabo na gani sa atong 1948. Antes ang linog nagligad nga Miyerkules, aber hibalunta kon bala may mga tikang nga ginhimo kag ginaplastar na ang ato sa gobyerno, no, hindi malipod sa publiko ang gobyerno mayara gid man sa ginapatigayon nga nationwide simultaneous earthquake drills kag ina mga kaaksyon nagsaksihan tara sa sulod sang pila ka tuig. Kada tuig nagapatigayon ang gobyerno ta sa ding earthquake drills nga ginatawag. Action firing line. Istoryahan ta dugay-dugay mga kaaksyon pang regional nga level. Ano bala ka preparado ang lokal nga gobyerno? Ano ka preparado ang lokal nga gobyerno sa mga probinsya diri sa Region 6, no? Unahon ko kay nag-ayo kita sa ato sa nga interview yung mga kaaksyon kay mayara sa sang importante nga kadtuan padulungan before mag 8 p.m. So gin-schedule ta sa mga 7:15 p.m. no? Ano ka preparado ang lokal nga gobyerno sa mga probinsya sa Region 6, no? Hibaloon ta ditaran paagi sa Office of Disabled Defense Information Officer. At the same time amo ni siya ang naga-serve mga kaaksyon, no? Nga spokesperson sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nga si Ma'am Sende Ferrer. Action firing line. Firing line. Kahapon may mga ginpalayag ang pila ka mga disaster response units naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero sa mga gabi mga kaaksyon, luyag ta naman hibaloon kung ano bala ang preparasyon sang regional nga talatapan.
kay man ang mabaskog linog nga tumayog sa Northern Luzon kahapon, nagresulta to damo sang propiedad nga nagkalawasak, may landslides, may nagkalapilasan, may nagkalabatay. Bisan pa ang baluntang malayo-layo nga lugar ni sa Bacolod, Negros Occidental kag Western Visayas. Pero ang babangkot di, kung bala ang Western Visayans, no? Ang Western Visayans, preparado, may mga tikang balang nakapreparar nga pwede na yun himuon. Kung ang pareho sa ring kalamidad mga kaaksyon, mag-igo na rin sa aton probinsya nga waay tagid na ginapangayo. Kabay nga hindi na matabo sa aton. No? Sa sarang matarion, mapabulig ta explain kung ano ang dugang preparation sa ato sa gobyerno. Online sa firing line. Apot na maka-aksyon ang Information Officer sang Office of the Civil Defense Region 6 at the same time ang spokesperson sang RDRRMC, Ma'am Sandy Ferrer. Ma'am Ferrer, mayong gabi sa Action Marlon, no? There is Action ng Radyo Bacolod. Maayong gabi, Action Marlon, kag sa nga tagpalamati isang Action Radio dira sa may Bacolod. Salamat ma'am sa tayo, maginatag dari sa Action Radio Bacolod. Isa ka masubo ini nga trahedya nagluntad kahapon sa Northern Luzon, partikular sa Abra, sa mga mat-amat nga nagasangkad ang kahalitan. Now, dari sa aton sa Western Visayas, way taman ginapangayo, ma'am, nga matabo ini nga sahi sang kalamidad. Pero ma'am, luyag talang babalaan kung ano ka preparado ang gobyerno sa Western Visayas sa tion nga magluntad ini nga sahi sang hitabo. Yes, ang aton nga rehiyon, ang Western Visayas, hindi man niya exempted, no? Sa ini nga hitabo, posible nga pagtabo sang isa ka baskog nga paglinog. Kung madumduman gani naton sang 1948 naka-experience na kita sang 8.2 magnitude nga earthquake. Yes. Amo ni siya ang pinakabaskog nga earthquake nga nabatyagan naton, especially diri sa may Panay, tungod sang ginatawag sini nga Lady Kaykay sa una. And may mga prediction ini siya nga mag-reoccur ini siya, that's why nga ginapreparahan man naton. And actually sang 2019 nag-host man kita gani isang nationwide simultaneous earthquake drill kung diin diri ang Iloilo City ang aton nga host city. Yes. So far ang aton nga preparasyon diri sa may Western Visayas sa Action Marlon, no. Sige ang aton nga pag-conduct ng earthquake drills quarterly ini siya. Pero aside sina ang aton mga local government units, aton nga mga business establishments, actively man ini sila nga naga-conduct sang ilang mismo nga mga earthquake drills, and gina-invite man nila gani kami kung kag iban pag nga ahensya sang gobyerno para nga mag-assess kung paano bala sila mag-responde sa mga amuning hitabo related sa aton nga earthquake. Why taman worst case scenario, may ara kita sang preparasyon kung paano ini atubangon, Ma'am Sandy? Yes, ang aton nga mga provinces kag mga highly urbanized cities, may ara ina sila nga mga contingency plans for earthquake. Also may ara man kita nga mga series of capacity building and trainings nga conduct sa ila para nga at least ma-prepare man nato ng aton nga mga LGUs mag-responde sa aton nga mga pumuluyo. And also may mga inventory man kita sa aton nga response assets kag identified nga mga evacuation centers, and gina-familiarize naton ina ang aton nga mga communities para at least aware sila kung diin sila magkadto, and also through the capacity building and training nga gina-conduct namon para sa ila, and ang regular nga pag-conduct ng earthquake drills amo ina ang aton nga isa sa mga aktibidades nga gina-strengthen permi para nga ma-preparar sila sa aton nga earthquake. Okay. Ma'am, naduduman ko sa Western Visayas, may mga kaprobinsyahanan kita nga ginpahamtangan sang regional evacuation centers. Hindi ko lang maduduman gid kung diri sa Negros Occidental, mga pilaga ni gintuko diri Ma'am Sandy? Yes, that is correct. May ara gid man kita nga mga regional evacuation centers ang dira sa bahin sang Negros Occidental. May 4 kita dira ka evacuation centers. Isa na dira sa may barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Okay. Isa man sa barangay Lag-asan, Bago City, Negros Occidental. Ang isa sa may barrio Vista Alegre sa may Bacolod City naman ini siya. Kag ang isa
sa may barangay Tabaw sa Sagay City, Negros Occidental. So damo-damo siya kag pwede na ini usar padang hindi lamang sa kalamidad tugas ang linog kundi iban pagisri nga mga trahedya ma'am. Now, ari ma'am kadtuan ko ang safety sang structures sa mga buildings against earthquake, no? May ara manayhan building assessment or masilinta integrity assessment nga ginahimo ang kada LGUs, ma'am Sandy? Yes, actually kahapon Action Marlon no nagpagawa sang memorandum number 63 ang aton nga RDRMC 6 chairperson namon nga regional director Jose Roberto R. Nunez. Address ini sa aton nga vice chairperson kag members sang council kag also ang aton nga mga provincial, city and municipal DRM council sa bilog nga Western Visayas para nga mag-conduct sang assessment sang structural integrity sang ilang nga mga infrastructure sa ila sini nga mga banwa. And isa sa mga tinutuyo sini para at least ma-ensure naton no na ang aton ng mga infrastructures diriya sa may Western Visayas kung ano bala ang capacity niya kung batsag sang linog no hasta ano ini ang iya nga ma-hold no nga capacity nga magtindog pa sa kiti kung ano gani kung makita naton sa mga videos kadamo sa mga high-rise buildings, mga old churches nga naapektuhan sang earthquake dito sa may Abra kag sa iban pagid nga parte sang Northern Luzon. So amo ina ang memorandum magipagwa sang aton nga RDRMC 6 chairperson and tanan sini naton nga mga LGUs gina-encourage gid nga mag-comply sang sini nga memorandum, magpasa sila sang ila sini nga results ng assessment diri sa among opisina. Ma'am, ako sigurado kung nako kad mabulig sa information nga gin share mo diri sa Action Radio Bacolod. Dito ko mayara pagid iban nga activities ma'am ang OCD kag regional nga DRRMC. Yes, ang ang aton sa subong naman niya sa OCD, nagahulat man kita sa directive sa halin sa national namon no kung bala kinanglan sang augmentation dito sa may bahin sang Luzon, especially sa Abra kag sa regions 1 and 2 kung kinanglan nila augmentation in terms of personnel nga mag-conduct sang assessment and also ongoing dito nga response operation. Kadamo diri sang aton nga mga LGU, especially dira sa may Negros Occidental, Action Marlon no mga capacitated ina sila and trained sila sa may collapse structure search and rescue kadamo dira sa mga resources sang aton nga mga LDRMO sa may Negros Occidental. So we are still waiting pagaling no sa directive from the national kung bala kinahanglan nila ini, but we are preparing man pag it's stipulated man sa aton nga mga memorandum nga ginpanaog diri sa among central office nga just in case kinahanglan kami sang iban nga regions ready kami dapat nga mag-augment sa ila. Anyway, Ma'am Sandy, kabalo ko nga medyo masako-sako ka pasubong pero tinagatag ka time diri sa Action Radio Bacolod. May salamat gid Ma'am Sandy unless mayara ka sang iduga nga mensahe sa mga ka-action diri sa Western Visayas. Yes, ang aton nga pahanumdom lang no sa pumuyo natin diri sa Western Visayas, especially sa may Bacolod City kag Negros Occidental. Maging preparado kita. I-check man naton ang tagsa naton ka mga panimalay in terms of sini integrity sang aton nga mga structures, aton nga mga panimalay no. Isiguraduhon naton nga just in case maglinog kabalo kita kung diin kita mag-evacuate, dapat ang aton nga kadtuan nga lugar wala ini siya sang mga puno nga mga tag-as nga posible magtumba sa inyo, mga structures nga tag-as man nga posible man nga mag-collapse ini siya kung maka-experience kita sang baskog nga linog. Ang aton nga Bacolod City and Negros Occidental balantang dira ang aton nga Canlaon volcano no, which is one of our earthquake generators diri sa may Western Visayas. So dapat kabalo kita kung paano kita magpreparar kag dapat i-secure naton aton nga pamilya edukado man kung anong himuon nila in kaso maglinog. Sige. Ma'am Sandy Ferrer, ma'am, thank you so much kag mayong gabi sa ibo. Salamat man Action Marlon kag sa nga tagpalamati isang Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Sandy Ferrer ang Information Officer sa Office of the Civil Defense Region 6 kag spokesperson
sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Hingagaw ko lang time ni way lang ko damo patatani sang luyag ipamangkot kay Ma'am Ferrer, puti giningagaw ko lang siya. Kay nag-ayo siya nga mayara siya importante nga hikotaron. So pasalamatan talang kay basi dason nga tinion, liwata siya nga maka-opod maka-action kay importante ini, no? Damo kita sang luyag hibaloon kon preparation sa gobyerno ta ang paghambalan hindi lamang sa saning halit tugas sang linog kundi pati sa iban pa nga mga kalamidad. Action firing line. So mayo ini magka-action kay may preparasyon ng gadaan ang mga local government naton diri sa Western Visayas para sa linog kay iban pa nga kalamidad. Hindi tani pwede nga mabaliwala sa nasilinta na, no? May ara sila gali regular, no? Nga nationwide simultaneous earthquake drills. May capacity building training, may existing earthquake response mechanisms, para sa abis ang response clusters, emergency operation center, and incident management team. Tidiri sa aton sa Negros Occidental, may ara gintukod, no, nga provincial incident management team, no, ang ato sa nga provincial government. Initaran nga mga plano, mga ka-action kag preparasyon ang katuyuan sini para nga mahandol sang ato sa gobyerno ma-manage ang sitwasyon. Action firing line. Now, ang ginamunong Lady Kaykay, bla, no? Di bla? Lady Kaykay. Ang Lady Kaykay, sigurado ko, ikaw, Akso Oliver, bago ko lang bati ni ay, Lady Kaykay. Ako gani, bago lang ko bati ni, Lady Kaykay, no? Damo gid sa mag-action ta, nga subong lang gid makabati sang sining tinaga ni, nga Lady Kaykay. Kung waay matabo ang linog sa Northern Luzon, nagligad nga Miyerkules, waay gid ni mabatian ang tinaga nga Lady Kaykay. Action firing line. Firing line. Ang naghatag sang bansag sining linog ni ang tawag sini Lady Kaykay earthquake. Ang Lady Kaykay ang naghatag sining tinaga ni halin man mismo sa mga residente sa lugar nga nahalitan sang linog sa panay. Action firing line. Firing line. Enero 25, 1948, around. Lantawan niyo ba lang oras nga pagluntad sang Lady Kaykay nga linog ho? 1:46 ang takna sang kagahon. Oh. Ikaw, gabamati subong da. 1:46 ang takna sang kagahon, nagaanukas na. Simpre gahuragok. Action firing line. Oh, kalabanan gahuragok. Munang pinakamasubo lang nga pagbugtaw mo iya. Pagbugtaw mo, why na iatop ang balay mo? Pagbugtaw mo, no? Ang mga structure sa kilid mo nagkalawasak na. Budlay, no? Magnitude 8.2, lantawan nyo bala. Ang Lady Kaykay, nga earthquake mga ka-action, tumayog ini sa isla sang Panay. Tiyan mo na, ang pinakamasakit na rin mga ka-action natabo. Samtang mahamuok ang tulog sang kalabanan. Action firing line. Firing line. Amo to nga time, 1948, 99% guro nga mga tao, yakatulogid, no? Man 1948, lantawan nyo bala, why pa to cellphone, no? Ang television to mga ka-action, basi kon di battery pa to. Oh. Last 9 lang guro ka tulog nito mga tao sa amot yung tuig. Action firing line. Firing line. Pero subong butang ta, subong abing 1948, subong nga panahon ho, ay bisan butang mo alas 3 ang kagahon kalabanan o may ara gidya sang tao nga gamurat pang mata. Action firing line. Firing line. Kay nga gahampang PML. Action firing line. Isang una ya 1948 sang nagluntad ining Lady Kaykay nga linog mga ka-aksyon, kalabanan tulogid. No? O galing kay hindi ko masugid sa inyo, kag damo sa mga manog research bala,
Ang hindi magani kapiho kung pilagin ang nagkalamatay. Sa linog nagligad nga 1948, may mga figures ko nakita, puway nagkasalalanto. So munang hindi ko nalang pagmunuhon. No? Kay waay-waay sang patod gid nga figures o numero kung pila ang nagkalamatay, pila ang nagkalasamaran sa Babaskog Galinog sa Isla Sampanay sang 1948. Ang ginbensyon lamang diri magka-aksyon ang mga estruktura nga nahalitan. Tilang tawan nyo, 1:46 AM, 8.2 magnitude mga ka-aksyon. Ginatawag man niling nga post-World War II tremor. Lady Kaykay. The 1948 quake, Lady Kaykay. Ginakonsiderar second, ikaduwa sa biggest earthquake sa 500-year Philippine earthquake history. Makin nyo yan. Action! Firing line! Firing line! Ang kalawigon sang uyog ya, ang pagtayog ya, 3 ka minutos iya. Kapin, 3 ka minutos. Bisan 10 segundos lang gani nga tayog sa aton. Di kulbaan na ta. Action! Firing line! Firing line! Inang ginasugid ko nga Lady Kaykay earthquake mga ka-aksyon ya. Hindi gimasuguro ya sige-sige pagtayog ni kung taot mangguro ni. No? 3 ka minutos mo. May sunod-sunod pa nga mga aftershocks. Nabatsagan sa mga tao, hasta alas 5:52 ang kaagahon. Makin mo lang tawan nyo bala. Alauna 46 nag-umpisang pagtayog. Ang mga aftershocks nga sunod-sunod nabatsagan hasta alas 5:52 ang kaagahon. Action! Firing line! Ang preparasyon importante. Kay basta gani preparado, hindi tanto matamaan kung mahalitan. Di bla? Ti sa mga ka-aksyon tada, dapat tuon man kita pag may time. Hindi sila nga matuon kada 1 + 1 = 2 ha? No? Sang tuon man kita kag hibalo kita sa mga pagsulundan, pahanomdom, nga ginapalayag sa ato sa gobyerno kay ina mga ka-aksyon halinman sa mga eksperto. Action! Firing line! Maghibalota kung ano ang dapat naton himuon sa tion sang kalamidad. Action! Firing line! Sige, ginauna talanto mga ka-aksyon kay importante ini nga balita kag sugpuran tani kada adlaw may ari kita sang development nga ipalayag sa inyo may kaantaran sa epekto sang linog. Action! Firing line! Firing line! Alas 7:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay angot sa nga balita mga ka-aksyon ang gobyerno provincial sang Negros Occidental may ara sang ipadala nga bulig sa mga lugar nga nahalitan sang linog partikular sa probinsya sang Abra. Action! Firing line! Firing line! Ay ara sang 1 milyon ka pesos ara nakapreparar na. No? Ang silin ni Governor Bong Lacson, ginatindugan sang probinsya ang halambalanon nga it is more blessed to give than to receive. Mas maayo na nga kita ang mabulig sang sa kita ang buligan. Kampyon, no? Action! Firing line! Firing line! Pero way panisang piho kon dienged nga lugar. No, nag-state of calamity na subong nga hapon, kaya malkay na ni Governor Bong Lacson sa abos sa nga interview. Sila nga makuha sa sandatos, sa information, kung balad diin nga lugar ang may declaration nga state of calamity. Ti subong nga hapon na balaan tara, nga ang bugos nga probinsya sang Abra, nag-declare na sa state of calamity. Para makagamit sila, makausar sila sa ilas sa calamity funds, pero sa kada kalamidad nga nagahalid sa isa ka lugar, bisan pa nga mag-declare sang state of calamity, ang calamity fund nga ginagamit nila na hindi na makatrespaser. Action! Firing line! So, nagabulig da ang nagkalain-lain nga mga probinsya. Kaya mbal di Governor Bong Lacson, sang ang Negros Occidental ginhalitan man, sang Bagyo Odette, damo man sa mga probinsya, ang nagpadala sang bulig mga kaaksyon. Kahapon si Presidente Marcos nagsiling
nga sa karon way pa sang rason nga ang iya sa gobyerno magdeklarar sang state of national calamity. Way pa sang basihan kay sa nasalinta na kaina may ara sang standard operating procedure, may SOP nga dapat sundon di. Nga dapat tatlo ka mga probinsya o kung masobra pa ang dapat apektado sang kalamidad. Agod kung tatlo kag masobra pa siling ni Marcos automatic nga madeklarar ang pungsod nun nga state of calamity. Action! Firing line! Firing line! Ti subong gina-assess pagid kung diin pagid ang mga lugar, ginatipon pa nila kung ano gid ang kasangkad sang kahalitan sang sining linog mga kaaksyon. Action! Firing line! Sa ibang nga balita sa lokal, isa ka barangay sa Bacolod may bag-o nga kapitan kag may bag-o nga kagawad. Action! Firing line! Firing line! Monohon ko gini nga ini nga barangay makaaksyon na wala sang iban kundi amo ning barangay nga may pinakajutay nga populasyon. Damo Bacolod nun sa buong Wekbalo mo. Ano nga barangay pinakajutay residente man? Ano nga barangay pinakajutay botante man? Ano nga barangay pinakajutay populasyon man? Di bla? Sila na mo. Kung dutay populasyon mo, dutay botante mo. Di bla? Barangay nga may jutay lang ang mga botante. Ano nga barangay, be? Wala na sa ibandang barangay 24, eh. Action! Firing line! Ang barangay 24, ang bag-o nga kapitan, si Cap Lope Angeles Ledesma Jr., ang balita formal nga nagpanumpa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez sa mayor's office. Upod ang kagawad man nga bag-o Josephine Magallanes. Action! Firing line! Ang natabo nga si Lope amo na nagbulos sa yaman kaugalingon nga bata, kaya ang bata ya Lef Gregory D. Ledesma. Nagpuyo na dito sa Estados Unidos, sa United States of America. Opo na sa nga pamilya. So, normal lang ining hitabo na responsod sa Pilipinas sa patag sang politika. Ang tupan sini amo nang ginatawag nga law of succession diri sa Pilipinas asya. Pero balik istorya sa barangay 24 bla. Garaging kring nga kon sa nga communication daw damo gud pabangkot bla kun ano istorya sa barangay 24. Sa barangay 24, no? Ang barangay 24 sa nasilentara dutay ang mga residente, jotay man ang mga butante, hindi tantok bugat ni. Ang palasaanon sa mga opisyal sang barangay, man kon basihan ang datos, ang datos nga nakuha ta 2020, tuig 2020. Nga datos makaaksyon diri sa Bacolod, ang barangay Mansilingan, amo na sa ang barangay nga may pinakadako nga populasyon, no? Ang 2021 siguro dason pa na magwa. Ang barangay Mansilingan. Ang populasyon iya sang barangay Mansilingan as of 2020 sobra 51,000 mo, no? 51,000 ang populasyon ti dako na ni magkaaksyon. Ang barangay 24 abi nyo kon pila lang ang populasyon niya sa Oliver, 63 lang. Action! Firing line! Firing line! 63 lang ya ang ila sinay population as of 2020. But sa lingon, 63 lang bilog, no? Ang mga residente, ang mga tao nga nag-star sa abo sa nga barangay. 2020 niya, doon to kumasi ko may arada 2021, nagdabo-dabo naman eh. So ang balita nagasiling nga ang pinakagamay nga barangay sa Bacolod may bag-o nga kapitan kay may bag-o man nga kagawad. Kag kumo sila ang nagpanumpa na kay Mayor Benitez. Ti automatic nga sila maging kaalyado man sang administrasyon. Action! Firing line! Dibla daw ka interesante mga balita, no? Barangay 24. Sige. Ano pa diba sa nga balita mga kaaksyon sa bahin sang lokal?
sobra isa kaspa na ang isip-isip ta. Ang kampanya sa nga Bacolod Traffic Authority nga talatapan ng bitaw, ago din ng mga electronic tricycle, electronic bike, no? E-bike ang ginatuwag, no? Pating tricycle, may operation, kagin pati ang bitaw. Sige lang, balikan tayo dugay-dugay, standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang Thank you, salamat gid. Okay, dari tanay sa ato sa mga nag-monitor sa live stream. Sa live stream ta mga ka-aksyon, si Toto Joshua Bia Joshua, ga-monitor sa ato sa Facebook live. Si Ma'am Yvonne Buiser, salamat Aksyon Marlon, dan sharing salamat gid. Amigo ta Vinci Bantong, ga-monitor, mayong gabi na si Mwa, no? Mayong gabi, si ikaw lang, Toto P, ga-monitor sa mga talion, dara sa may barangay Tangob. Thank you, ti Toto Randy, no, si Miko Tarandi ka monitor ma'am, si Ma'am Star Mayo, no, ari na si Ma'am Star Mayo, no, Ma'am Vanessa dari sa station. Thank you kid, kay Ma'am Vanessa Mayo. Salamat. Okay, darita sa ato sa ding left side, Milal Uligo, thank you, gabonitor. Jonalyn Ninyal de Crepito, good evening. Tamiya ko kay RR Joy, kaga Junior Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Dikila, Edgar Cepeda, Siles, Gian, Dexter, Nagamonitor Live, and Transistor Radio. Okay. Meron Ligo, live na live. Joshua Bia, good evening sa Marlon. Tabi ako kumari, Star Mayo, kag kumari, Jing Kilialag doon. Salamat. Okay. Manjo Biarni, humayong gabi. Roberto Hiraposco Caraballo, good evening Aksyon na Marlon, monitor kami di sa handumaran, tamiyaw ko lang mga Kaftuda officers kag tamiyaw ko man si Attorney Dindo Ramos. Okay, Rinaldo Perasol, ka-monitor Aksyon Farming Line, dari sa may barangay Zamora, Pontevedra. Araman si Park Manuel Matiyong Pilinggon, mayong gabi. Imbong de Campo, salamat, ari kami sa may maaw, monitor. Virgil Olpenda, Axomar, monitor always, Celine Holmes, more power and God bless, thank you. Benjo Gargaliano, okay, watching live from City Heights. Ginit ko lang nirisa Jancel sang Banling, Siomay House. Gapamatigid subong. Salamat kid, Idilaos, good evening Action Mar. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Okay, Christine Menyes, Villalobos, thank you. Georgia Gargasira, mayong gabi. Laini Valencia, good evening Action Marlon, watching from Fairview, Quezon City. Karen Miraflor, good evening Action. Okay, Maria Elena Alibawan Alfonso. Okay, Alfonso family. Dara sa may Porok San Roque, Barangay Tangoba. Okay, salamat kid Karen Miraflor. Ray Flores Baryoga, Action Marlon, gabonitor kami di sa Barangay Estefania, Fortune Town. Leia Younger Esquivel, good evening Action Marlon, salamat kid Athea Kimariman. Marilo Travilla Catinoy, good evening, salamat kid. Celsa Kagalanan Alimuot, good evening Action Marlon. Okay, kada gabi ka pamatigid kami sa radyo. Salamat Celsa, salamat kid. Lilia Taton, good evening Action Marlon, monitor lang kami di sa Gardenville, Barangay Tangob. Okay, sa taran-taran nga mga taga-Barangay Tangob. Araman si Roland Lopez. Good evening, Aksumar. Salamat, kid. Sige, standby ka mo kay pagbalik ta. Dakpanay naman ta tricycle kag dakpanay e-bike sa Bacolod. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa
o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan,
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw ba na nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa Tres minutos na kaligad sa tag ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang Aksyon Radio Bacolod may promo kag good news nga igatanyag sa inyo mga ka-aksyon. May kantaran sa amo sa palabuton kag natalana nga anniversary mga ka-aksyon. Ang dakop ka, daog ka, ruleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Dugay standby ka mo kay ang promo mechanics. Isa-isahon ta dayday para nga at least may preparasyon ka mo temprano pa. No? Kay ang promo nagasugod na di Agosto 15 sa 2022. So mayara pa ka mo sang pinakaadlaw nga preparar kag plastar sang inyo siri nga preparasyon. No? Kaya simple lang dakop ka, daog ka, ruleta. Bot silingon, isa lang daring kapital nyo, dapat pamati ka mo sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kay kon kamo ang magtuhan, madakpan, ang iba niya mag-aksyon sa operasyon nga kadakpan nga kapriso. No? Aksyon Radio ya kon madakpan ka nga nagapamati ka mag-aksyon,
Why ka di perdihon iya? May ara kaya sang dag-on gid kag piho-piho gid. Action firing line. Balikan ta dugay-dugay kay unahon ta na ka-aksyon ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art Tayhopon. Action Radio City Hall report. Mga balita sa Bacolod City Hall, Action Art. Maayong gabi, please kawin. Action Marlon, isa diri sa mga balantayan amo ang ginahimo nga preparasyon sa naglain-lain nga mga bulutuan sa bilog nga pungsod Pilipinas nga kon madumduman ang target diri sa Tiglikom no sa Department of Education nga si Vice President Sara Duterte nga by November mabalik na gid ang pagpatuman sang face-to-face classes. Now, diri sa siyudad sa Bacolod, kumong ti ang tanan pagpanghanda ang ginahimo. Actually, buwas nga adlaw Biyernes, plano diri sang Chairman Committee on Education nga si Councilor Al Victor Espino nga aktual gid kag personal nga gaduan ang mga bulutuan nga nasa kupan sa Bacolod City Division Office. Agud siya mismo Action Mar makita niya kung anong status kag para at least mahimaluan niya ang mga concern sang naglain-lain nga mga bulutuan sang ila sining mga principal, especially na nga konti matigayon ini mahatag naman ang mga concern nila o kung ang ila sining mga luyag nga bulig abig kag kakulangan sa bahin sang tatapan ni Mayor Albi Benitez. Kay may mga feedback sa nga nabaton sunod diri sa kay Espino ngati may ara sang mga bulutuan niya ngati may mga kwangido may mga guba during the audit ngati kinahanglan sang construction nga kung natawon ta hindi mahingagaw sa Marlon kamadali-dali kung nasa DepEd budget lamang kay ti mo damo manggid nga mga areas paghapon o plus pagitsubong nga may mga bulutuan na mga sobra 30 to sa Luzon nga napiktuhan sang linog. Ti siling diri ni Espino siling ti ibaloon tala buwas kung ano gid ang estado kung sa tion nga matapos lang niya sini actual inspection. Yari si Councilor Al Victor Espino. Ang akon nga plano nga libuton ko ang tanan nga districts no sang syudad, sang school district sa syudad sang Bacolod para makita gid naton bala aktual kung anong nagakatabo sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga bulutuan primary and secondary schools para kung ano pang mabulig maambal ta diretso kay Mayor Albi kung anong kinahanglan pa naton sa sini nga mga bulutuan. Kami ara kita schools nga although wala ko pa nakita ang report but may feedback ko nga there are schools nga hindi pa wala nakapasar sang requirements sang face-to-face no. Well anyway sa November pa man ang aton nga face-to-face nga klase sugdan ta ang pagtiyog naton sa mga eskwelahan basi makaingagaw pa man ang iba. Ang sa private naman nga level they have their own parameters for which to function. Ang aton niya ang obligasyon sa syudad ari lang sa public. Ang isa pa gid Action Marlon nga balantayan kundi diri sa Bacolod City sa unang administrasyon o nagigan nga administration kundi ka panghatag gid man niya masami diri sa mga school supplies. Now sunod diri kay Councilor Victor Espino actually siya kag si Councilor Jude Dario Saison ang ginatugyanan ni Mayor Albi Benitez nga kung mahimo makabulig sa pamangita sa pondo nga pwede magamit no para sa alokasyon sa inugbakal sa mga school supplies para sining ipanagtag sa mga estudyante. Kay sining niya ti kung hinali gidman nga may baluan ta kung pilang kinanglanon sila kay ang target niya next week. Hopefully matapos na niyang pagpatigayon diri sang pag-evaluate o kung pag-ibalo kung mga pilagid ang total nga funds nga kinanglanon para sa pagbakal sa mga school supplies. Dugang pa rin ni Espino nga basta maayo nga kung may available na nga funds, ini dapat yung school supplies kay sila nga tinagligad nga paghatag sa city, pagi sa nagligad mga administration, kung kaisa lapit na lang niya closing exercises, dira pa mahatag o kung jutay na nabilin sa klase,
dila pa mahatag ang school supplies. So kung needed nga inihatag sa mas temprano basta may available ng pondo, amo ina ang ila ginaasikaso for now. Yari balikan naton si Councilor Al Victor Espino. May directive si Mayor Alpino sa amon ni Councilor Taddy Saison na magpangita sa mga pundo. So gina-determine naton subong kung pilang kinanlano naton base pa man lang makakita kita sang pundo before the actual face-to-face classes start, no? And important to note that sang previous administration, nagaka-delay ni ang paghatag sang school supplies, notwithstanding may mga nagaka-uli kita ko sa bidding process, may proseso nga ginasunod. So hopefully nga kung matigayon naton ini kabay pa kag kung makikita kita sa supplier nga makasarang nga magdulong sang sini nga mga kinanlanon, kag kung makakita kita sang pundo, tingwa naton nga makahatag kita sang school supplies on time sa sining face-to-face nga klase. Pero may estimated amount, mga more or less, pila siya rin kinanglanon for to provide? Wala pagid ko kalambot sa sinang level. Hopefully by the weekends, mabalaan ka na kung pila ang kinanlanon natin para sinang. Amala sunwar, hindi pa mahibaluan subong kung pila gid ang kinanglanon ng funds. Ang importante nga makakita sila nga duha ni Councilor Jude Dario Saison sang pondo nga sarang magamit para sa amo nga programa. Kag importante hambal nila on time connection art. Gani. Okay lang na kung ma-delay sa isa ka bulan, mapulo pasensya pa na. Pero kung ma-delay sa nga isa ka bulan na lang before mag sirang klase, dokbod na mangguro na gamiton sang why na naguro gana magamit estudantes na. Why na ikiti dali na lang mo. Ang guwa sila base kon kuha na gini, hindi na malabot sa ginatawag nga purpose balakag tinutuyo sa among proyekto. So in a way, wala itong taniya, follow up na itong sundo na itong after next week siguro base may mga update ini nga balita action Mari. Amo nang nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall action artay hupon una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Okay man importante kag dako ding kunta nga bulig sang ato sa lokal nga gobyerno para sa mga pigado kag duha lason iya makabakal kon makabakal daw yes kay may ara mga bulutuan yang naga-require gid mo sang damo-damo balang nga mga materials nga usaron sa estudyante para sa pag-eskwela nila. Ito importante di ka mabudlay man nga halak ka eskwela nga way kay mo kagulingon nga sululatan, notebook, papel, ballpen o kon lapis. Ti nagligad nga administrasyon nagpaningwa man kuntani nga mahatagan ang mga nagakinahanglan sini ugaling kay natrasar, delayed, no? Why mahatag on time. Te kon butang tabi isa duwa na lang kabulan ang nabilin manog sira ng klase. Amo pa ya pagpanagtag mo na sang school supplies. Padulaan ka ng estudantes na Action Firing Line. Firing Line. Kabay pa nga mga matingwaan niya sang mga ara sa mga nagapungko dira sa idalom sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez mga ka-action kaya hindi mag-ang kanamuon sang mga gakinahanglan sini labi na gid sa mga nagabutho mga ka-action sa mga public schools diri sa syudad sa Bacolod. Ti pala dalang kadlaw ho. Ari na kita sa Pizza 28 sa bulan sang Hulyo. Agosto 22 mga ka-action isip-isipon tabi. Isa, dua, tatlo. Mga sobra tatlo na lang semanang hulatunta. Magabukas na ang school year 2022-2023. No? Pero ang full nga in-person kaga face-to-face kang klase sa Pizza 2 sa bulan sang Nobyembre. Tika may unta nga ba na yun yung plano, mayo man nga plano sa ato sini lokal nga gobyerno, no? Dapat hingagawon kung delayed mga isak bulan okay pa na, no? Isa duwak bulan okay pa na. Kaya basta ganit transactions gobyerno, maagi gina siya natuwag nga public bidding ang supplier. Action Firing Line. Alas 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. May balita kay na mga ka-action kay kadamo diri sang pabangkot sa ako sa communication kung ano na ang
kahimtangan sa itong aksidente nga na kuryente bla. Sumaka ni sa galia sa babaw atop, no? Basi mga available action ulabar na ato sa nga patrol with action Zel Minardo. Kay parang hibalaon tare kung anong sitwasyon sang na kuryente. Sumaka ni sa atop, no? Sang isa ka estruktura kaserbi ni siya mga ka-aksyon nga caretaker. Oh? Te ang masilinaton dire sa mga ka-aksyon to. Dapat magkipik-kipik ka halong kita sa ginatawag linya dasang kuryente. Action! Firing line! Firing line! May isa ka lalaki nga ang trabaho niya caretaker sang Pope John Paul building. Dara sa sulod sang compound, no? Sang Sacred Heart Shrine, ang bantog nga tawag ni Makaakson Lupit Church. Namtang ni sa may dalan sa Lizares Barangay 39, diri sa sunod sa Bacolod. Oh, paningit siya sang mangga, no? Jamingo o konpaho, ang usarya galing bilang singit damo na nga mga kaangay sa nga mga trahedya, kaangay sa nga insidente. Nung ang ginagamit kon kis kabilya, salsalon, steel, ti amo nang gingamit sa isa ka tinuga niyo. Way babalaan nga sa laban-laban nga stupad sang sanga may live wire, no? Ti ang singit nakatandog, ting lawas sang lalaki ni komo ang singit ginuyatan niya. Ti live wire, kuryente, ti siyempre, mapilasan ka kag magpanaluya lawas mos ni. Action! Firing line! Firing line! Ang mga responders pagi sa chamber, madasig-dasig man nga nag-responder mga ka-aksyon agud mabulong ining biktima ni. Paano ini malikawan nga insidente? Di basta gani live wire, why na sang iban nga nagapanag-iyaman guro na kay kon cable yati di man live, no? Kon teleponon di man live, no? Ti kon live wire ang nagapanag-iyasa ng kuryente na ang kooperatiba tayo nga naghatag sang elektrisidad. Mga serbi, ini nga pahanumdum sa taran-taran mo, labi na sa mga naga-starve na sa lugar. Nga ang kuryente, nagatupad, nagasangat, o kung nagaluy-loy sa sanga, sang kahoy. Ay bari baloon ta maka-aksyon kung anong kahimtangan sa itong biktima nga aksidente nga na kuryente sa ato sa nga patrol with action Zel Minardo. Action Zel, mayong gabi, please come in. Aksyon na Marlon, nayara na subong sa hospital ini ang biktima nga na kuryente kagina sang hapon. Aksyon Marlon sa may Lupit Church, barangay 39 niya sa syudad sang Bacolod, no? Kung sa diin inigin kilala lang kay alias Junjo, no? Kagyara naman sa legal nga edad. Aksyon Marlon. So, subong nga gina-check pa akong gina-obserbaran sinisang doktor ang estado o ng kondisyon sinisang biktima. Kaya sunod dire kagina sa pahayag ni Sir Warren Snook sa Human Resource Development Department nga nagsaka ini sa top sang likod sa St. John Paul Center. Ini ang victim agod maningit ani sa Manggay. Action Marlon. Kaging gingamit sini nga silingit amo ini ang stainless nga tubo. So pag singit ini Action Marlon at tandugan niya ini ang live wire ya kaga na kuryente. So mayo lang gani sunod diri kay Sir Warren nga wala ini siya na wala niya tandugan ini ang main gid bala kay kung natandugan niya ni siguro Action Marlon tinaw severe gid kon grabe ini ang yan aguman ti kangina nakita dito naton nga ang pila sino kon sunog ang iyang natuo nga paa kag ang tiil yaman kagina sa maya chamber sini. So mayo lang kaya natatapan ini sa gilayon sa nga amiti nga sa ambulansya kaga na rescue sa pagsaka niya sinis ato wala man siya na na dagdag sa dalom ara lang siya sa babaw pero may naglupok lang nga parte dito sa may poste kaga sa kuryente rason nga na shut off iniya ang mga sini Action Marlon ang bilog nga compound sa nga Lupit Church sa hapon sini. So Boloboy nasakson na Zel nga siguro ang natabo is ang nasangit ang tubo ginuyatan ya base kung gamay-gamay lang siguro multahe to. Wagin na sa mano. May anong plastada man ang kuryente ara sa sangaga ara sa sangaga tungtong kung anong plastada.
Yes, correct action, Marlon. Siguro wala niya nakitaan na may kurente no nga tupong sanga siniya sang paho nga ginasingita niya sini. Kagat kalupok dito, amo na to nakitaan niya nga ara siya sa babaw sa nga nag-shut off na ang tanan nga kurente sa may compound kay daw may na sila kagina da may misa dito action, Marlon, timing gid no mga alas 5 to pasado na. Lapit na alas 6 kaga natabo iniya ang insidente. Subong padayon pag ang chekyar sa nga doktor sila kung ginobserbaran pa ang kondisyon kay may mga pilas ni nga naangkon ang biktima action. Wala mo sa madagdag sa atop sa kaanya? Wala man action, Marlon. Ini ang ikaduha ni nga building no kung sabihin nga caretaker ini siya taga scholar sang simbahan ini ang biktima action, Marlon. Sige, kabay pa nga maluwas ang yasa ni kayong tangan. Hindi gid man tanto ang pilas ka dangkon niya. Hindi man gid action, Marlon, no? Okay. Sunog gamay sa paa niya sinikaga sa natoo nga tiil. Sige, Action Zal. Action, Marlon, mo na ang latest update sa nagaluntad sa nga insidente. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa life extension of vitamin D3. Ini Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon at radio. Action! Firing line! Firing line! So, sara siling tara maka-action tiya maging survey ining pahanomdom sa tanan, no? Kung may ara ka mga rin nakita, dira, kag kung may ara sang kahoy da, kag nakita yung may kurentes babaw, pwede pa lang, no? Itapson yun, no? Tapson yun parang atis makitaan yun bla sang matata nga mayara sang kuryente. Gali, kung pwede man, no? Nga ang nagatakod sang sida nga kuryente, lantawon anay kung magatuga sang delikado o kung peligro. Action! Firing line! Mayo lang report kay ina maka-action kami nin intenuga nga nangdingit sang kuryente nagsaka sa babaw sang atop. Why sa tanto tamaan, no? Ti amo nang silinta bala bangin serbe ini nga paandam kag pahanomdom sa aton nga mga ka-aksyon. Action! Firing line! Firing line! 21 minutos na kaligad sa tag ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon may ara sang good news kag magatanyag sa inyo sang mga panagtag kami iya sang premyo. Dakop ka, daog ka, ruleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sa nagahulat gid kung ano ang promo mechanics siri. Una gid, magpamati kamo sa Aksyon Radio Bacolod on air man o kon Facebook, no? Live. Kung mayara kamo sang monitor nga radyo da, pwede kamo nga dira makapamati. Mas maayo gani kung pamati kamo sa radyo, naka-monitor pa kamo sa Facebook, kampiyon gina. Ikaduha, ang madakpan nga nagapamati mga ka-aksyon, hatagan na siya sang coupon, no? Hatagan sang coupon kay manigalibot kami nga mga personal nga amo na maghatag sang coupon mga ka-aksyon. Kung magabutan ang numero sang imo sa coupon, may numerong coupon mo, no? Kung magabutan ang mga ka-aksyon, gilayon nga magkadto personal diri sa Aksyon Radio Station. Dala ang imo sa coupon. Subot sa lingon, ang coupon nga ihatag sa inyo, ipasiguro nyo nga matago nyo na kaya mo nang pamatuod nyo nga gintagaan ka mo coupon kag amo na i-present nyo kung magabutan ang numero sa inyo sa coupon. Di ba? Kung magabutan, kadto diyon diri sa Aksyon Radio Station, dala inang coupon nga ginatag sa inyo. Kag diri sa station, mapatiyog ka mo sang dakop ka, daog ka, roleta. Ang roleta kay na daw katahom mo, nakita ko na human na. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tub-tub sa odto, halin sa programa nga Action Reports First Portion, sa Action Balita Morning Edition, sa Action Hotline, sa mga drama, drama nga Barangay 684, sa Umbra kag This Is My Life. Sa Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sa Bacolod, may tub-tub labang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong
sa station. Action! Firing line! Firing line! Ang mga magabuta naman sa mga programa sa hapon kag gabi. No? Amo na mga programa nga This is My Life, drama nga mensahe sang paghigugma, timbangan sang katarungan kag puwerte nga ability, action reports afternoon edition, sa action firing line, kag action at patrol may tubtob alas 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulog kamo diri sa station. Ang mga magabuta naman nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sa Bacolod. May tubtob alas 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo ganayon nga makuha kag madala ina pauli. Ang promo, tandaan nyo ganing promo, magasugod Agosto 15, tuwig 2022, tubtob September 17, 2022. No? 5 ka semana ang promo, kag mayara sang 2 ka winners kada adlaw, Lunes tubtob Sabado, o kon total o kon kabugusan nga 60 taran ka mga tagdaog o kon mga winners. Dakop ka, daog ka, ruleta promo sang Action Radio Bacolod. Action firing line! Ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang Santon Plus Cafe. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi Alikan tareng mga nagpadala dugang nga mga mensahe sa ato sa ringa live stream. Okay, adali kita. Okay. Roland Lopez, shout out sa boss namon JR Fernandez. Okay. JR Fernandez. Salamat kid. Ben Buds. Okay. Oy, i-check ko niya ang imo sa nga kuha. Sige be. Kay Ben Buds may information sa gin send dariwa, no? Ipadala dari sa aton. Check ta ni be, check ta kung sino nang gidakop sa bypass. Felix Arsenio. Okay. Good evening, Action Marlon, patamyaw sa Sitio Bais, Barangay Yubo, si Tatay Iking, kag Nanay Tiling, nga gapamati gid si imo permi, kag family Jonila, kag family Arsenio. Humalumina, good evening. Si Sel Bekbek, good evening, Action Mar, monitor lang di, Purok Orchids, Yellow Bell, Lunoy, Santa Rosa, nakalang sa Barangay Binubuhan. Sa Orchids, tamyaw ko lang family Ismilia, Christina Maglantay, Jamie Bilyasa. Jory Di Pamusiano, good evening, Action Mar. Jovi Munares, good evening. Si Selbekbek sa Yellow Bell. Okay, basa ko na. Rochelle Fulgencio, Susana, good evening, Action Mar. Salamat kid. Nemesia Roques, good evening. Okay, si Selbekbek, mayong gabi man kay Emilio Morina Tukilyo sang Lonoy Binubuhan kay Jocelyn Song Comedia. Araman si Toto Balorot, good evening. Kag kay Bobby Munoz, kung sa talisay malibot man di hatag coupon. Okay, bantay lang no? Kay may arak kita sa iban man nga syudad kag Banwa sa Negros Occidental. Thank you. Salamat gid.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon Ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, mga kaaksyon, kahapon kun tani, kung basihan ta ang... Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Nubo tani kapon, ugaling subong nagsaka naman sa, 74 naman sa mga kaaksyon. Mga
Aryo, gin-check ko ang sunod-sunod nga adlaw nga pagsaka sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, mga duwagid kasman na mga 14 ka adlaw gid. Kay sang July 12, mga ka-aksyon, 29 ang COVID-19 active cases. Pag July 13, 36. Hasta na sang July 26, nagligad nga Martes. So kung isip-isipon naton, from July 13 to 26, matupa sa 14 ka adlaw gid sunod nga pagsaka sang COVID-19 active cases. Kahapon kun tani, no? July 27, 67 na lang, no? From 74 sang July 26, pag July 27 kahapon, 67 na lang kun tani. But sa lingon nagnubo naman sa kun tani. O galing isa lang ka adlaw pag nubo yaho. Kay subong nga adlaw July 28, ara naman siya sa 78. Action firing line. So nagasaka nubo dason saka. Mas damo ang saka subong. Ikumparar sa pag nubo mga kakson. Subong na nga bulan sang Hulyo ho pasihan ta, way pa nadabot ang bulan sang Hunyo. Nagligad o kon kahapon ang health authorities, ang Department of Health, nagpasangkad pa sang coverage sang second COVID-19 vaccine booster para sa mga adults nga nag-edad 50 anyos, no? Kag ang mga nag-edad 18 tub-tub 49 anyos with existing medical conditions. Ang ginatawag na may ara sang comorbidities. Aba nang anunsyo kahapon sang DOH, kahapon Wednesday, no? Nga may ara sila sang ginaduso ng wider coverage sa second booster. No, kay man kinahanglan subong ang booster shot kung si Presidente Bongbong Marcos pagani ang pambalon, pabor siya nga dapat pasangkaron na ining booster shots kay nagamat-amat naman saka ang kaso sang COVID-19. Dari sa aton, sa Negros Occidental sa kaina nga press conference ginsalin ni Governor Bong Lacson, kon fully vaccinated individuals nga nagrosanon, ara na sa 75 to 80% na nga population. So, kung fully vaccinated ka, kag hindi ka makapa-booster shot, kag ginatuwag, nagamat-amat na nubo ang panaming sang lawas mo kontra COVID-19. So, amo na ginagasiling gobyerno nga tuman ka importante ang ginatuwag nga booster shot mga ka-aksyon. O galing, amo nang silinta parume, ang tao hindi mapilit nga magpabakuna kontra COVID-19 bangod kinamatarong dira. Kay way kita sa kaigo yang nga kasuguan o kon layi nga sa Pilipinas nga dapat ang tao nga istar diri sa pungsod ta mapabakuna gid. No? So di mo mapilit ang mga tao. No? Mayara lang ugaling luyag nga nabuton nga target ato sa gobyerno nga population protection sang una ang tawag sa nis herd immunity. Sang herd immunity, 70% pala ang target population nga mabakunahan kontra COVID-19. Pero sang population protection, gipasaka-sakaan, gini mo ini nga 80% mga ka-aksyon. Dari sa Negros Occidental hambal ni Governor Bong Lacson, kundi nagligad lang to, nag-take off kay Gov Lacson, nagpanumpa kay Gov Lacson, ang mga bag-o na ilihir nga opisyalis sang Association of Chief Executives, ang ginatawag nga ACE. Ang ACE ni dali sa lokal sa Negros Occidental ni, no? Kay local nga initiative ini sang Negros Occidental officials sang time pa ni Komidaduban ko ining pagtukod sang ACE mga ka-aksyon, Association of Chief Executives, but sa lingon grupo ini sa mga alkalde, tanan nga alkalde dari sa Negros Occidental. Lain man ang ginatawag nga LMP, ang League of Municipalities of the Philippines.
lain man ang mga ka-aksyon. Nagligad ang ACE officers nag-take oath kay Governor Bong Lacson nagligang Miyerkules sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Komo nga may aragapon sang kabudlayan ang ato sining provincial government sa pag-inganyo sa mga Negrosanon nga magpa-booster shot. Hambal ni Gov, importante diri ang cooperation sang publiko kag cooperation o kon bulig sang tagsa ka mga local government units o kon LGUs. Ti may papel di ang ato siritag sa ka mga local chief executives ang mga alkalde ti hambal ni Gov. Ang plano niya, ayoon niya mga kaksyon ang bag-o nga presidente sang ACE nga si Victoria City Mayor Javi Benitez nga kung pwede. No? Istoryahon ang tagsa ka miyembro sang ACE nga iduso gini ang booster shot sa ila sa mga residente sa kada banwa kag syudad. Tamati ang tabi si Governor Bong Lacson angot suri. Well, we will always cooperate with the programs of the Department of Health, no? And in this case, booster shots. But obviously, it needs the cooperation of all LGUs. And I will force this now through the ACE President, Mayor Javi Benitez, to encourage their members, no? to really push these booster shots. No? Obviously, having booster shots will add additional protection on the individual. Personally, I will continue wearing my face mask. Okay, in spite that I'm already boosted, I will continue wearing my face mask. I suppose that the idea of making face mask optional is also based on science. But in countries like Australia, there is a spike in numbers. These countries, even the US, these countries have stopped wearing face masks. But you can see naman that the numbers are really in the thousands, no, daily, no. So I prefer to continue wearing face masks. I'm sure DOH bases it on science, no. That if say 90% of the population is vaccinated with booster, it's safe, no. Pero personally, I prefer to wear face mask. Action firing line. So ang booster dose o kon booster shot mga ka-aksyon para sa mga Negrosanon, ginaduso gini para nga may maibato sa COVID-19 ang lawas ta. Kung sa mga tao lang ang saligan mga ka-aksyon, na budlay gini. Budlay gid magpa-booster shot. Ayaban gani first dose lang. Why na sila nagpa second dose kay gaman? Hadlok sila kay hindi nila na namian ang epekto pagpabakuna nila sa first dose para magka-aksyon. Importante ding bulig kapag inganyo sang ato sa gobyerno sa ila sa ato sa mga LGU sa ila sa mga residente. Tiabo ni, no? Ang COVID-19 vaccine plus ang booster shot nga ginasiling. Amo ning gidapatihan nga pinaka bakod nga panaming para ining COVID-19 mapuas na ni, mapanas na, madula, matunaw. Tanan-tanan na lang nga panaming. Ginahimo subong sang gobyerno. Pero kung gobyerno man ang saliganta makaksyon, hindi gid masarangan. Kinalan nila ang cooperation man sang publiko. Ti ako, ikaw, importante ang bulig kag cooperation. Si Governor Bong Lacson, kung may makita lang abi iban pag sa nga pamaagi, para nga mapasaka-saka ining amat-amat gigman. Nga napasaka-saka ang datos ko na performance sa COVID-19 vaccination drive. Ang paghahambalan para sa mga fully vaccinated. Nagsaka gigman puruti. Dari kita magapangatubang naman sa problema sa pag-engganyo, no? Nga magpa-booster shot mga ka-aksyon. Tiwala ton taday kabay unta nga ang balita sa COVID-19 na sapawan subong sang balita angot sa linog mo pero hindi dapat pagbabayan man sa ato sa gobyerno. Kay kadamo sa mga nasyon tigin mention ni Governor Bong Lacson ang Australia kay Estados Unidos ginhimo na to optional ang pagsuksok nila sang face mask ajusta. Kay bumutsyog liwat ang kaso to. Ti pamatuod lamang na
nga ang pagsuksok sang face mask may dako gid ang mabulig, no? Sa pagpahagan-hagan, no? Pagpahagan-hagan sang linat na nay sang COVID-19. Action Firing Line. 49 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin, dala sa aton sa kaaluan sang Blue Ter... Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamat... Si Cecil Bekbek mayong gabi sa family sa Rabia kag talento ka monitor sa aksyon, salamat kida. Si Milan Oligo Hambalya, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialag Dono Walamar, Alex Montesa Ginat Tamyawya. Si Merly Gonzaga, Good Action Mar, halin sa Agasta sa pa. Pag champion ang ginamit mo, may pag... Pamatigid kami tanan-tanan, makakuha kami coupon ba dari sa Barangay Elhi. Salamat kida. Okay, monitor lang kay malabyan ka muna sang ato sa mga personnel. Ma'am Jinky Dialag doon, mayong gabi aksyon na Marlon, kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo and Doc Matt Mayo, Walamar, Alma Oligon, Christine Nalo, Angelica Lapi, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat kid, Arizona, USA. Haraman si Inde Blaza, mayong gabi. Si Jen S. Oisisers, thank you. Salamat kid. Standby, balik ta duwa-duway. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad. Sang sumunod ang bag-ong administrasyon mga kaaksyon bagay sa kay Presidente Bongbong Marcos o nano ang natabo subong sa Pilipinas, gaamat-amat sulod ang dalagko nga volume sang shabu. O, alas 2 ang takda kaina sang hapon mga kaaksyon. May operasyon nga ginpatigayon ang gintingob nga puwersa sang nagkalain-lain nga mga otoridad. No? Kapulisan man o kon Drug Enforcement Unit. May nakumpiskar nga suspected shabu. Abi nyo kon pila ang nakumpiskar? Ha? Sobra isa kasako. Action! Firing line! Firing line! Oh, isa kasako pila gani? 50 kilos ang na-recover mga kaaksyon ho. Ha? Nga suspected shabu, more or less 60 ka kilo. Sa 60 ka kilo, ang baloros rin 408 milyones ka pesos naman. Action! Firing line! Nano naman, Presidente Bongbong Marcos, nagligad nga State of the Nation address, daway gito mamunuhan ang kampanya kontra illegal nga droga. Action! Firing line! Firing line! Ang gintingob nga puwersa sa nagkalain-lain nga unit sang otoridad sa nasiling tarama ka-aksyon. No? Nakadakop ini sila ho. Dito naging patigayon joint buy-bust operation sa atubang sang mega station NLEX kilometrahe 62 sa barangay San Felipe, San Fernando, Pampanga. Ang dakpandre, Hernani Lorania Consumo o Kusumo. Hernani Lorania Kusumo, 31 anyos, soltero, residente sang B16 das L12, Kingstown 1 Subdivision, Barangay Bagumbong, Caloocan City. Amo na mga kaaksyon kadako sang na-recover more or less 60 ka kilo sang suspected shabu. Action! Firing line! Tekon waay ni ma-recover, waay ni may madakpan ining subject ni, kag lumapta sa nagkalain-lain nga lugar sang Pilipinas. Lantawan nyo ba na? Sobra isa kasako nga suspected shabu. Kung ma-distribute na sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas, pila ayhan ka probinsya, no? Ang pwede madalaan sila. Action! Firing line! Firing line! Ambot kon ara pa sa pensar ni former President Rodrigo Duterte ang tanyag si Yatubla nga himuon drug czar sa idalom sang Marcos administration. Amo ning siling ko nagliga daw nga ang mga durugista nga way manabot sa Duterte administration subong base gamat-amat naman balik sang ila sa operation. Action! Firing line! Lapaw ng Tagaling, 7 minutos na kaligan sa tak ng alas 9 na ho. Tutok lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. May development ining ginakabig dako-dako nga operation sa mga otoridad ta kung illegal nga droga ang paghamalan. Action! Firing line! Firing line!
July 28, 2022 nga edisyon sa Action Firing Line, magatakop naman temporaryo. Ako naman, Action Marlon Hinovaya. Nagabilin sang, thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!